yung si Pastor Aquiles? Magapang mo kita. Ginoo amay namon nga langit noon, salamat sining adlaw sang kabuhi kagusog ginhatag nimo sa amon. Salamat Ginoo sang opportunity nga makaalagad kami sa imo, nga makasimba kami sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Tanan Ginoo ginabalik ko ang pagdayo kag pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus amon Ginoo kag manluwas. Amen. Okay, palibog pong kontanan sa liwat, palibukas ng himnal sa may page number 33. Magakanta kita, Make Me a Blessing. I'll be the high priest and my priest.
Kaya tagtan tinuhin kayo, Pastor. Mayong aga sa atong tanan. Salamat nung agin sugpunan nung sang Dios. Ining adlaw, sugpunan sang Dios ang atong kabuhi, agod nga simbahon ta siya. No? Madamo nung mga nagakalatabo subong, pero areno gin prioritize naton ang aton nga Dios. Kay kabalo kita nung atakos gin siya simbahon sa aton niya kabuhi. Amen? So sa sining atinion, may ari dibla first time nga nag-attend sa aton niya panimbahon, i-welcome naton. Sinong first time subong nga nag-attend? So daw halos naman, no? mga manog simba dari. So welcome gid ang tagsa-tagsa. Welcome, no, sa Livingstone family, no, ginakabig naton nga we are, no, family na kay ti membro na kita, no, sang lawas ni Kristo. May kanta bala, no, nga I'm so glad that I'm a part of the family of God. So salamat gid, no, sining aga. Kag magatindog na lang kita, no, and let us sing a welcome song. There's a welcome here, a welcome here. There's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, a welcome here. There's a Christian welcome here. So balik na tayo sa normal. Pwede na kakamustahan na, iba nga na dinagyang na to. Tiyari kita di. Pwede kita kamusta nai, no? May ara ka tada alcohol. Kuno alcohol, may ara di nga tubig sa tub. Pwede kita kapanginaw. So welcome, no, sa mga kautura naton sa Facebook, no, nga nagatambong sa atong panimbahon. Again, imo ta na agot nga ang iba, no, nga hindi makasimba, undiin man sila, no, may mga utod kita, no, nga ara sa abroad. Though parehas na Japon nga nag-attend sila di sang panimbahon, I hope na hindi sa vlog man o ang signal. May live given kita? Ay wala. Akay wala gali sang ano? Sa signal, no? Ti recorded man ini. So, welcome Japon, no, sa ato niyang panimbahon. So next, no, let us proceed sa ato niyang announcements. So ang flowers today is Family Dino ang nag-render sa ato niya Ginoo. Salamat na sang bulak na ginhatag. And then ang flowers next week, ang Family Hermocillas, no, di ba, Rose. So wala kita na may na-record rin nung akalag nga naka-angkon kaluwasan. But some of us na nag-street preaching, nag-wali sa gihapon. Kagawa wala lang siguro no na recordery. Kag sumuman, no, mag-proceed kita sa aton yung mga prayer requests. Mamaya na ito ng soul winning, soul winners, financial needs. Sumuman na aton nga safety and brethren in abroad. Include man na ito, no, ang youth conference dito sa Negros. Kabay pang ang Ginoo, magpakamayo. So may kantata, no, bati okay pastor. So magbalik naman kita practice, no, mga singers. So, ang muna ton nga, no, goal, no, this year. Kagi, pamuyuan man naton ang kindergarten, kabay pang Ginoo mag-bless niya po, no, sa ton nga kinder school. Kaya nga may mga ma-produce kita dira, no, nga someday gamiton sila sa Ginoo makabataan. So, may mga gapati kita, no, nga ang Ginoo nagapanghikot gina. Kung tigayo nato, no, ang ministry. Padayon no naton. So sini nga aga magatindog kita palihog. I-pray man nato, no, si pastor karon may ara siyang walihan, no, after sa service. So may Bible study siya ayop nga ang iyang handom matuman, no, kag magapabilin man ang ginatudloan niya, no, sang pulong sang Dios. Magaduko itaga magapiyong sa aton mga mata. Lord and Heavenly Father, we thank you for this morning. Salamat Ginoo nga ginpa pabatiyag o ginpakita mo kami Ginoo sa mga dako ang katutom. Sini nga aga. Salamat Ginoo, through the years wala ikaw nagpabaya sa amon, naga supply sa amon nga kinanglanon. Ulo Ginoo kami nagadali isang amon nga handom,
sa mga handom namon apang Ginoo gina sabat mo ini Ginoo sa imong tion gid. Amay salamat gid sa kaayo nimo Ginoo bisan pa sa kaluwasan ikaw nangin maaluan kag ang iban man Ginoo nakaangkon man Ginoo. Salamat sa pulong nimo Ginoo nga amon ginatindugan, amon ginapatihan nga ang pulong lang nimo Ginoo among makabalhin sa amon nga kabuhi. Usan pang iban nga nakapatong or may titulo ng ilang ang ngalan, usan pa Ginoo nag-umwad sila and they don't believe Ginoo sa imong pulong, apang kami Ginoo nagapabilin nga nagapating ang imong pulong putli Ginoo. Kag subong may naga pangamuyo kami Ginoo nga may mga kalag sa gihapon nga makangkon kaluwasan. I-bless ang mga nagwali, bless ang mga pastors nga nagapangabudlay Ginoo sa imong bulaton. Pakamayuwa Ginoo ang tagsaka family, kabay pang makabataan, maka angkon man Ginoo sa mga pagpakamayo nga matapos nila ilang nga pag-eskwela kag magamit man pagid sila Ginoo sa imong bulaton. I-bless mo mga ginikanan nga nagabirabira Ginoo sa pagpangita man sa kinanglanon. Nagapati kami Ginoo nga sa tag-adlaw nga tanan di mo kami pagbayaan Ginoo. Sining aga nagasalig kami Ginoo nga ikaw ang magapuno naman sang kaalam. Ikaw maghatag sang kaalam Ginoo sa managamba, sa managwali nga magadala sa mensahe sa imong pulong. At tugyan na pasalamatan in Jesus name, amen. Magalingkod kita palihog. Sining atinion maga kuha kita no sa aton nga offering. May a request Brother Joshua sa pag-pray. Hata kita no, silingat tinion. Thank you.
poem nga bahanon kung nga singgitan sa no viva viva nang gisinggit nato no ya Jesus saves. Amen. Si Jesus lamang ano ang manuluwas, ang nagaluwas no sa aton. This time let us prepare our hearts and mind no sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Eh, at ito tinio no, kay Pastor Hermocillas. Okay, good morning. Salamat sa Ginoo kay way kamo sa dagiyang subong adlaw. Ari kamo dere, no? Way man kita trabaho, supposed to be may activity kami pero canceled. Bangod ga request mo sang eleko 2, eleko 3 nga madagyang sila kano. So, dislakalan tao sa TV. So, dako okasyon para sa ila. So, subong nga gaya, dako nga okasyon, dako nga panimbahon, subong nga ga, ari kita sa simbahan, sa sulod sa church. So, salamat sa bugay sa Ginoo po sa diin nga makapangalagay kita sa Ginoo. So, di akong patugay, kaya basi kong maglawig ako sa pagwali. So, you may now open your Bible, please, in the book of 2 Timothy. 2 Timothy, to honor the word of God. So, may I request everyone to stand, please. And let's read these verses. Chapter 3, beginning from verse number 16 down to beginning verse number 15 down to 17. Okay. Let's read this together. From verse number 15, begin. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. Amay nga langit nun, salamat Lord. Subo nga aga, makadayaw kami Ginoo sa imo. Salamat sa mga bahan nun, preparation Lord sa pagpamati. Sa pulo mo sa kamaturan, Ginoo kabay subo nga aga. Subo Ginoo agin, pakadako mo Ginoo ng imo pulong. Labaw Lord sa imo ngalan. Kakabay Ginoo nga subo nga aga, matunaan na mo na amay kung ano kaimportante ang pulo mo sa among kabuhi. Kung ano Lord ka-precious ang pulo mo sa among kabuhi. Kabay Lord, madayaw kas tunga namon, kinahanglan namo Lord sang kaalam, kinahanglan namo Lord ang pagpaubos, kinahanglan namo Lord ang sinseridad sa pagpangalaga do Dios sa imo. Bless Lord amon tagipuson, amon kabuhi, kagkabay subong adlaw, mabatsagan namo Lord kamaangkon ang pagpakamayo Ginoo, gikan sa dinalan sa imo balaan kasulatan. So sa imo Lord ang kaimiyaan sa ngalan Ginoong Hesus, amen. So magalingkod ang tanan. So damo sang tao, especially no, gaklaim Christians, pero criticizing the Word of God. And they would say, only the inspired Word of God is the original one. However, ining ginakaptan ta nga Bible, King James Bible, they said, this is not inspired. So, masubo kung kita mismo nga nagawali sa pulpit and someone would hear, especially our members, your congregation, no, the people of God are listening. So, you put confusion in the minds of every people. Remember, God is not the author of confusion. Diba? He's not the author of confusion. If we tell something and bring something, confusion sa tao, so that's the different story. So, if the Bible, the King James Bible, is not the inspired of God, so where is the inspired Word of God? Tunan ta subong aga kung ano ang pulong sa Ginoo. So, number one point, we should remember,
God's word, no, is inspired. According to the verse we read, 2 Timothy, the Bible says, "And that from a child thou hast known the holy scriptures," nabalan si Timothy ni Apostle Pablo, "which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus." Since bataon pa ko, ginpahangop ni sakon ang kaluwasan, no, maging gamit ang Ginoo nga lagad niya, which is nag-share sa akon sang pulong sang kamaturan. And then I believe 101% I am saved. I was inspired, I am inspired, I will be inspiring the word of God, no? Because I believe only this King James Bible is the perfect word of God. Diba? Infallible. So, nabalantang kaluwasan. Even Timothy, gilaygayan siya. "In that from a child, thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation." So, ang bottom line, kita nga mga Kristano, Kristuhanon, we know that all of us, no, already been saved by the faith of God, by the grace of God, through faith in Christ Jesus. Diba? So that's why, siling sang verse number 16, "All scripture is given by inspiration of God." Inspiration of God. Only this Bible. The rest ng mga Bible, no, ng mga revise or revision, iban ng mga Bible, except this King James, so totally, no, discouraged to use. So damo sa mga sala dira. Kag ang manami sinisang King James Bible, ining inspired, yung ginapatihan naton, natuhan naton, siling niya, "All the scripture is given by inspiration of God and is profitable." No? For what? Doctrine. Effectiveness. You see the effectiveness about inspiration? This include, ano? Number one, doctrine. Diba? And then profitable also for reproof. Sa pagsabdong, no? Tiko sa una kabuhi ta, puro ko masabdungan kita sang pulong sa Ginoo, masiling sa, "Agin sakit na tagipusod mo, hindi na inspired." Agin sakit ka, hindi ka inspired. Kay inspiration, ang content sa inspiration is correction, reproof, instruction, righteousness. Tiko gin correct, ikaw naglain buot mo, hindi na inspired. Kay gusto mo niya sa word nga inspiration, inspired ka gid. Do paras lang as in kalipay lang niya sang meaning mo sa wag inspiration. Nga mabato mo niya pulong sa Ginoo, gusto mo lang kalipay lang, hindi lang permis sakit. Ang content sang inspiration, siling sang Bible, "All scripture is given by inspiration of God, it is profitable." You see the profitability? No? This include doctrine, reproof, pagsabdong sa kabuhi ng atiko, correction, gina-align sa Ginoo, instruction. Damo din instruction makuha naton, damo nga laygay, for righteousness, profitable for righteousness. You see? So, inspired. Why nagbago ka buhi mo? Kung why ako na-inspired, hindi in-inspired pulong sa Ginoo, so, possible guro, why man nagbago ka buhi ta? Yes, hindi ito ma-perfect ato ang dala nun. Makasasala kita. Pero dako ang difference, i-compare ta sang una. Diba? Pero ginatudlo sa Bible nga malakat kita gyapon siya nga dala nun.
because we are new creature. If any man be in Christ, no, so he's a new creature. So, ang point dere, ang effectiveness ng tawag ng inspiration, yung inhambal sa Bible, profitable siya sa doctrine, amo na agatudlo kita sa insakto nga doktrina, ti kung sala nga doktrina na tudlo sa Kristuhanon, no? Ti, though, hindi naman insakto, ti paano ka makahatag sa inspiration sa Ginoo? Paano ka makahatag inspiration sa tao? Kiti sala nga doktrina palang ginpakaon naton. Diba? O about sa kaluwasan. Ti posible man naguro ng kaluwasan, itudlo sa tong kaluwasan, tapos ngalan mo, why nasulat sa libro sang kabuhi? Ha? Ti ako explicare, abe, ano pag-insinde ko sine, hindi nga versikulo? Buksan tayong versikulo sa may Philippians chapter 3. Hindi ako maalam nga tao, hindi kita maalam. Simple, just simple understanding. Ano pag-insindi ito sin eh? Chapter 4. Philippians chapter 4. The Bible says, I entreat thee also through your fellow, help those women which labored with me in the gospel, with Clement also, and with other my fellow laborers, whose names are in the book of life. Huh? Siyo nga gatudlo siniyaw? Si Apostle Pablo? Si Pablo lang yang aming ngalan sa libro sang kabuhi? Mga Philippians believers lang, si Clement lang yang aming ngalan sa libro sang kabuhi? Ikaw ya? Naluwas ka waay? Sila ya mayo ilang mayo sila ya eh, kaya ra ilang ngalan sa libro sang kabuhi. No, kita ya. Kayo li ilang tagin sugiran. Hindi pide, no? Hindi pide sulat ngalan ta sa libro sang kabuhi. Tapos itudlo sa tao ngalan ta way sa libro sang kabuhi. Puli ta eh. Di ba? Paano ka masiling save ka? Tapos why ka malang sa libro sa tinatawag na Book of Life? Lagad pata sa Ginoo? I strongly discourage all of you, folks. Puli ta. Diba? Hindi ta save eh. Mag-amusin na. Sila lang to ya. Si Clement. Fellow laborers. Women. Whose names are in the book of life? Masiling ka? Sang una pa to? Di sila man na nagtudlo sa aton. Sino apostol tao? Si Apostol Pablo? Sila lang to yung may ngalan sa libro sang kabuhi. Ikaw ya waay? Ako waay? Sa doctrine pa lang yung natudlo na aton, we should analyze. Kaya ang punong sa Gino is it is inspired. We should be careful in teaching God's word. Profitable for doctrine. How would we, paano may maging profitable kung ang imo nga doktrina mismo tiko? Hindi insakto. How would become this profitable? Ang punong sa Gino. Paano makabinipisyo ang iban? Di kung sala, tudlo ta, di hindi binipisyo eh. Hindi profitable eh. Sala mo. Di ba? Tudloan mo sa mapandar sa salakyan. Sala, tudlo mo siya. Paano maging profitable sa sinang tao? Paano na sa magsagad sa drive, sa driving? Why mo gin tudloan in tsakto? So inspired, Word of God. Doctrine, reproof, sakit, di ba? Sakit ang kamaturan. May tamo mas ang kamaturan, ginambal matamis. Matamis ang nagatuo, pero sa waay nagatuo, waay nagapate, di sakit eh. Oh, di ba?
Basta we believe na ang pulong sa Ginoo, it is inspired the Word of God. Pagpiki niya, Kuya Muntat, Kuya Pangalagad sa Ginoo. Oh, di ba? Amo ni nagtadlong sa kabuhi ta. Masiling ka, hindi inspired. Inspired ko sa niya, alin sa una. Pero ti pagpangalagad ta, 20 years plus pa malang. Iba ngayon, tag 40 plus na. Ibang tag 50 plus na. 60 plus na. Tapos i-declare mo malang. Dugay ka nagawali po lang sa Ginoo. Yambal mo, hindi ni perfect, hindi ni inspired po lang sa Ginoo. Oh. Tano katiko sa utok. Diba? Damo sa mga nagwali, kakapot sa Bible, why malang galing kapati po lang sa Ginoo. Tapos damo man sa membro nga tagapamati, hindi gali inspired. Hindi malang gali inspired. Sari kita kapamati, dira, sari kita kasimba. Kung ang original malang inapangita mo nga inspired, original. Sino gitang original, how? Hmm? Kung original ginabaisa na to, sino gitang original? Ang original nga pulong sa Ginoo, hindi niya written word. Kung lang tao nung pagiging original, ang original, amo si Kristo Jesus. Kinanglan pa pala manaog si Kristo Jesus maghambal sa imo, I am the Word of God. Basa habla sa may Revelation chapter 19. Verse number, look at verse number, from verse number 11, and I saw heaven opened, and behold, a white horse, and he that sat upon him was called faithful and true. And righteousness he doth judge and make war. His eyes were as a flame of fire, and on his head were many crowns, and he had a name written that no man knew but he himself. And he was clothed with a vesture deep in blood, and his name is called the Word of God. Sino na siya? Verse 16, and he had on his vesture and on his thigh a name written, King of Kings and the Lord of Lords. Sino na siya? Whose name is called the Word of God. Gapangita kagay sa original. Di mo na kinanlan si Jesus Christ manaog di sa pulpito. No, manaog ali sa kalangitan, magtindog sa pulpito, ka magwali pulong sa Ginoo. Ari pulong sa Ginoo. 'Di ba? Sorry. Ari nga, ari pulong sa Ginoo. Ari pulong sa Ginoo. Nya mangita kita sa original. Oh, Señor B, di ba? Tapos, oh, let's say bikaron, are. Bible po kisipon na ni. Oh. Sensitive ba? Oh. Bible ko kisipon na ni. Hm? Ila kabilog po si sini sa akon nga Biblia. Ginapang ipit ko lang ning Bible ko, no? Ah, nangakon nga mga pages. Napang ipit ko lang ni kay kakaladagdag na ni siya. This is my original copy. Ginhatag ni sakon. Karon, ginpicturan ko bi karon. No, Bible ko ginpicturan ko. Mabasa ko sa inyo sa bersikulo kay ang Bible ko dunot na. Mabasa ko sa bersikulo 1 Timothy, 2 Timothy. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction. Masiling ka hindi inspired. Kay puto kape lang, picture lang ginabasa ko, si mo. Hambalon mo hindi inspired, ginabura ko. Hindi inspired ang ginahambal ko. Di ba? Di kaya ang Bible ko donot na eh. Ang ginabasa ko, photocopy.
magin delete ko da, ginislan ko. Kung may ginislan sila, ya ilan na iya problema. Tama, no? Ano pagid? Just like blas ang birth certificate. Diba? Ginatatakan na siya, photocopy mo, ginatatakan sa isang certified true copy and correct. Di, ginapangita ng original, tapos ang imong certified, kung insyaktogin man, sa direya eh. Diba? Apply ka obra, padala ka sa imo, o kung mag-apply ka sa sagwa, no? Kinanglanon imo original sa birth certificate mo, at the same time, imo photocopy, kaya mo i-submit mo, po kinanglanon ang pakita ang original. Pero ano gin-submit mo sa ila? Ang original, ang gin-submit mo sa ila, photocopy with certified true copy and correct. Ang original ara gyapon sa imo. Kung pulong sa Ginoo, hindi man namo sina. Diba? Tiko magwali ko pulong sa Ginoo para mabalaan mo insakto gate nga inspired din eh. Hindi ta napagpakitaon ng original nga si Kristo Jesus manaog diri sa lupa. Kag tataka niya din nga certified true copy and correct iwali. Oh. Hindi ka na mangita pa sang original. Sino may original di sa ato na? May original ka nga Bible? Tika yung original amo na. Ting pamangkot, nakakapot ka tuod original. Nakaptan mo ba yung original? Ting pamangkot, na-inspired mong tao sa original ginakaptan mo? Basi kung ikaw mo lang na-inspired? Sorry. Pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo, there is my Psalm 18:30. Psalm. The book of Psalms. So my Psalm 18, verse number 30, the Bible says, as for God, His way is perfect. Sino maka-question? No? Iwa ay, di ba? The word of the Lord is tried. The word of the Lord is tried. Perfect na siya. Proven. No? Proven na. And then sila niya, He is a buckler to all those that trust in Him. So that's why we defend sang putli nga pulong sa Diyos. Kung may ga-criticize man sin eh, we're not happy. No? But we should stand what is right. No? Kag wala kita nagatag sang tawag a confusion sa tawo. What if abi yambal ko sa inyo ang pulong sang Ginoo ni may sala ni. May sala ni. Di ni inspired may sala ni. Ano feeling mo? Ako nga nagapamati ang balaan mo ko may sala ni. Di kayo magsimba. Ha? Gapangita ako yas ang perfect nga Ginoo, gapangita tayo yas ang Diyos nga insakto, nga simbahon naton, alagaron naton. So we need also His perfect word. Tapos sambalon mo, itodlo na sa tao, nga mo sin, hindi na sa inspired. Pulong sa Ginoo, nagbago sa kabuhay ta. No? Pulong sa Ginoo, nag-bless sa kabuhay mo. Tapos sa katapusan, ihambal tayo, hindi ni-inspired.
pulong sa Ginoo nagpakamayo sa kabuhay mo? Damo nga mga butang, hindi mo maisip sa mga tudlo mo. Tapos sa katapusan, i-declare tamala ning hindi ni inspired. Sakit, no? It is an insult to God. It is an insult to our living God. Ang pulong, mismo ang Ginoo, naghahambal siya kung ano iya, kung ano ang itawag nga pulong niya. No? Kung ano ginatawag nga Bible, His preserved word. The word, as for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. No pagod. Psalm number 19. Chapter 19. Verse 17. Chapter 19, verse number 7. The Bible says, "The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart." Pwede nalipay. "The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes." Nga dadulman kita gyapon sa kamaturan. "The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether." Wow. No? Amo niya ang Bible ang inakapta naton. Okay? Psalm 119. Verse 105. Common verse. O, that na sulat sa Biblia. "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Diba? Nag-abot sa atong kadulom sa atong kabuhi, pero pulong sang Ginoo, naghatag sang aton sa aton sa tawag nga paglaom, sang kapawa. Damo sa mga problema nga nasugata naton, pero pulong sang Ginoo nag-comfort sa aton. Masiling kita nga hindi ni inspired. So God's word is inspired, not only inspired, it is preserved. Matthew 5. Matthew 5, verse number 18. The Bible says, "For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled." You see? Magsiling ka tittle, it is the smallest mark or stroke in the Hebrew letter. Magsiling ka jot, it is smallest letter in Hebrew alphabet. So, tanan ini sila, siling sa Biblia, heaven and earth will pass. Pero ang pulong sa Ginoo, hindi. Why pa gani nagtaliwan ng langit kay kalibutan? Drop lang sa may Matthew 24:35. Siling sa Biblia, "Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away." Ano pagpatesan eh? "Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away." Natunaw ng kalibutan? Nag-ilis na bago langit? Why pa?
Basi sa iban bag-o na langit nila ya, basi kita daan gyapon ha. Basi iban bag-o na kalibutan nila, new earth na sila. Ari kita sa old earth. Siling sang Biblia, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Bisan pa gani matunaw ning kalibutan kag langit, pulong sa Ginoo ga pabilin gyapon. Masiling ka nga hindi ni inspired. Wow. Wow naman. No? Ihambal tani sa tao ta sa mga katauhan sa Ginoo, ginawalihan naton nga hindi ni inspired pulong sa Ginoo ha. Amo lang tong original. Wow. Ako membro mo, di kaya mo simba si mo. No? Di may kaugna simba ko ang Ginoo, di ko musulod sa sinang church. Mangita kuya nga nagahambal nga managwali ang pulong sa Ginoo, it is an inspired word of God. Buhi nga pulong sa Ginoo. Wow. Masulod ko da sa simbahan niya. Kaya nga ginpakadako ang pulong sa Ginoo. Di ba? Thou hast magnified thy word above all thy name. Kailan lang tanay pakadakoon, hindi tanay paglasak-lasakon. Tama? Kinahanglan tanay i-magnify pulong sa Ginoo, hindi tanay i-criticize. Dugin pa, uya mo yung Ginoo sa tubangan sa katawhan. Dugin pa, uya mo, word of God. Sino-sining origin, di ba? Jesus Christ. Kasi ang pulong sa Ginoo. May sala. Ha? Hindi inspired. Ha? May sala? May sala. Galit Jesus Christ. Amo nagawa yun, no? Hindi na perfect. Kaya original ka dapat. Dapat si Jesus Christ kitong original. Tama sa mga original. Bisan kay Moses pa 10 commandments. Ginbuka to. Pangitaon mo gitong bato, ilagaon mo. Kaya ano mo nakaroon ko nakuha mo itong Ten Commandments written by the finger of God. Kaya mo gito yung gusto mo ya. Kaya original gito ya. Di ko matulon mo itong bato, mano ka, masinggit ka dar na. Ha? Okay na? May gahom ka diyo, may tinganting ka, bangod yung ginsulat ito sa gamot sa Ginoo. Ang tudlo sa Ginoo. Binuka gayon ni Moses, pangitaon mo pa? Ang word ba lang nga preservation? No? Ang ginuoya sa rang niya nga mag-preserve sa pulong niya. Hindi kaya mag-uri. Karon kung why karon sa original nga inspired subong, away subong sa pulong sa Ginoo nga inspired subong nga nag-exist, abo lang itong original, pusa kita tanan. Kaluluoy kita tanan. No? Kaluluoy kita tanan. Pastor, na yung malanggali inspired na wale mo. May sala, malanggali na. No? You can quit. Updan ta pa ka. Tama, no? So, sa may Psalm 12. Verse 6 and 7. Ano siling sa Bible? The words of the Lord are pure words. Wow. As silver tried the furnace of earth, purified 7 times. Huh? Purified 7 times. Can you imagine? Ang ininit, nagbukal na, pabukalan o pagidiwat? Ang ininit, na nabukal na isa ka second stage, imuuno pagid third stage.
fourth, fifth, sixth, and then seventh. Do ano katinlo? Ang pag-purify sa Ginoo. Tapos ikaw yung atauhan nun, ikaw mismo lang nga tao, yung bal mo yung pulong sa Ginoo nga. Hindi niya inspired. Tao ka lang noy. No? Diyos yung preserve sa pulong niya. Hindi kita. Kaya bisan sunugon, tapan niya ang Biblia, no? Ang Ginoo ay sarang nga mag-preserve sa pulong niya. Sunuga ang Psalm 23 sa akon, no? Kaya suluhon ta. Hmm? Nasunog mong papel, nasunog mong Biblia, pero hindi mo magabot sa utok ko ang Psalm 23. Ang pulong sa Ginoo. Hindi mo magabot sa utok naton, hindi magabot nila sa utok naton, tanan nga gintanom nga pulong sa Ginoo nga mga bersikulo nga ara sa aton. Hindi nila magabot. So amo nang Ginoo preserve sa pulong niya. Nga ga problema kita git kita man. Hmm? Nga yambal ta ni abi nga hindi niya perfect nga pulong sa Ginoo, may sala ni. Ta problemahan mo. Ha? Igang dako ang question nga yambal mo. Hatag kin mo confusion sa tao. Napagid. God's word is preserved, inspired, lastly, perfect. No? Proverbs 30, verse 5 and 6. Proverbs 30, verse 5 and 6. Damo pa sa mga bersikulo. Hindi na ni mo, boss. Damo nga bersikulo. Ganagahambal sa preservation sa pulong sa Ginoo. Dubodamo. Proverbs, tigpipilal na yung kapresikulo yung kuha naton. 30, verse 5 and 6, every word of God is pure. Hindi na mag-criticize kay pure na. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Amo, ato niya tameng. That's why ga-defend kita. No? Di ba, alin, maglainay, buot naton si sagisa, basta, katindog kita ya sa pulong sa kamaturan. No? Hindi kita yung mag-atag sa confusion sa tao. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. So, add thou not His word unto His words, lest He reprove thee and thou be found a liar. Oh. Oh, di ko di damo gakabo sa ton. Kaya bika gadugang-dugang kita bistorya eh. No, abi kay dugangan tay bisan perfect na pulong sino balon ta patiko ni. May kulang ni, may sala ni. Di kundi masabdungan kita. Ha? Bisan ako palangga ko ni pastor, masiling ko nabi no. O ti, bilas kami ni pastor eh. Tudlo ko pulong sa Ginoo din sakto magsiling ko di sa pulpito karon niya nga, may sala ni. Malain ni buti pastor sa akon. No? Bisan pamilya pa kami sa sag-isa, di na sa'yo mag-agree. Kay gapati na sa'yo ang King James in Chakto. Di ba? Tibisan kita. Ti ang gapati, bilin lang niya eh. O, di ba? Why problema? Bagay, silin sa Biblia, lapad ang dalan, mapakadto sa kalaglagan, makitid lang dalan. Pagkanto sa kalangitan. Why kita i-criticize pulong sa Ginoo? Ginamagnify ta niya pulong sa Ginoo? Ginapakadako naton? Ginoo, ginasturyahan naton? I-criticize ta yung pulong sa Ginoo? Ihambal sa tao nga, may sala ni? Only ang original lang insakto? Mayo kami ara, kaya original. Kami yaway original. Atagay kami original. So last verse, 119.
verse 89. So my Psalm 119 verse 29. Basahon tani isang tingob. 119 verse 89. Ready? Begin. Forever, O Lord, thy word is settled in heaven. Again, forever, O Lord, thy word is settled in heaven. Nasitold na to sa langit. Te kung ang aton ngunaw na aton tagipuso, nasitold man sa langit, no need na nga mag-criticize ka, nga may sala ni siya. Kung waay pa nasitold, ngunaw na ta sa pulong sa Ginoo, dito sa kalangitan, te amo ni ba nga-criticize nga may sala ni. I-probe lang. Te masilang may sala na, pakita mo sala eh. Oh. Kaya makadto naman kita dira. Sa dira naman nga isyo. Diba? Oh. So, pulong sa Ginoo, amo ni gahatag sa itong inspirasyon, gahatlag sa aton sang paglaom ng nagbag-os ang kabuhi ta. Padayon ta simba. Di ba? So muna, kumitsimpong Adlaw Domingo, simba, inspired niya. Nga pulong sa Ginoo, buhi nga Diyos nga nalagad ta. So that's why magsulwining kita. Amuna nga versikulo, magsulwining ko, nabalaan ko kita man, kita, ang gina-quote naton King James version gid. Nga ahaw, bala mo sa ako ng rason kuya nga King James version gid ang gina-quote nakon, kay balaan ko inspired kag perfect nga pulon sa Ginoo. Once isugid ko ina kag patiyan sang tao, maluwas siya. Pero kung sa ulohon ko ang iban nga version nga Biblia which is corrupt, gatuo kuya nga hindi niya inspired. Tag nagatuo kuya nga hindi niya maluwas ang tao. So that's why ginakota King James version. No? Palangga, unta na yung King James. Bulahan ka, may King James version ka? Palangga. No? Hindi ang New King James, ha? Basi may Bible ka, New King James version that is corrupt. So, ne, King James Bible. No? Mabakal ka mo Bible. Muna, kung may ginhatagan ka mo sa Bible, ba, o pasalamatan siya ako, bulahan na. Kung iban, huwag gina-treasure, gitagaan sa Bible, pero ginbutang na sa igad. Kanugon, no? Dako na naman God sa kabuhay na ton. So I hope, no? Magnify na itong pulong sa Ginoo, di ito na ipaglasak-lasakon, di ito na ipagpakanubo. Agad may maya ang Ginoo sa itong kabuhay, okay? Pray ta. Amay nga langit nun, salamat kita sa pulong ni mo na natunaan sa bungaga. Salamat kita, Amay, kung sa diin nga ginpakita mo sa amon kung ano Ginoo kagamhanan ng pulong mo, Diyos, sa amon kabuhay. We know, Lord, and we believe nga paagi sining King James Bible nga amon, Lord, ginapatihan nga preserve Word of God nga amon ni Ginoo na nagpaabot sa amon sa kaluwasan, Ginoo. Na naangkon namon ang kabuhi nga way sing katapusan pagay lang sa pagsalig sa Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pulong, so initan amay ginabalik namon sa imong kaimian. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Amen. Gabing isyo subong sang Bible, no? Kay na sa lapas amo managin takol ko kay kun kisa aga kalipat ang Kristohanon. Kung ano nga Bible iya nga tindugan, kag ano nga Bible iya panginmatyan, no? Di ining Bible, no? Mahal gid ini sa mata sang aton nga Ginoo, sa mata sang aton nga Dios, mahal gid ini iya nga pulong. Can you imagine siling ni David, for thou hast magnified thy word above all thy name. Taas na nang ngalan sang aton Dios. Pero, mas taas pagid ang iya nga pulong kaysa iya nga ngalan. Kainsindi ka mo? Nga daw maputok ang ugat ni Pastor sa pag-explain sa aton.
kay hindi tanan nga nagauyat Bible, no? Way nagapangakig si pastor gi-explain lang with feeling bala. Hindi tanan gauyat sang king sang Bible, no? Gapati sini nga pulong ini sang Dios. Ang iban gapati man sila nga ini pulong sang Dios, pero gapati man sila nga may sala ini. Ako gapati ako nga pulong ini sang Dios, pero wala ini sala. Ang masadya kay damo mga Baptist nga subong gapati nga ini may sala. Kay bangod sang ginapangbuyan sa mga Baptist man nga iban nga ini may sala. Te, ang iban niya daan nga religion man, gapati man nga may sala kuno ini. Daw halos tanan-tanan nga mga religion, gapati na sila nga may sala ini ang King James nga Bible. Kita gapati iya sini nga wala ini sala. Kay wala ini sala. Gintawag ini nga Holy Bible kay wala gasala. Pero may Holy Bible nga may sala. Can you imagine? Silang sing iban nga Bible, si Lucifer kag si ano na, silang sing isa ka reliyon nga si Lucifer kuno kag si Kristo Jesus magutod. Si Kristo Jesus good, si Lucifer bad. Pero magutod sila. Pero paano sila magutod kay si Lucifer created being? Si Kristo Jesus ya creator. Eh paano sila magutod? Oh. Tiyang iban nga Bible holy man, pero galibog sila nga nabasahan nilang isa ka verse nga ang nagpatay kay Goliath hindi iya si David kundi si Ilhanan, kundi naglibog ilaho na una. Ga-confuse ilaho na una bala. Na abi nyo sa church ang wala lang gid ga-confuse ang una-una. Abi nyo sino? Bala nyo kung sino? Sa sulod sa church ang wala gid ga-confuse. Ang mga tuyo, wala ginaga-confuse ang una-una sana. Pati ka ba na, Pastor? Paano pag-confuse kay tuyo? Amen? Ay, kay kung tuyo ka, huwag ka man ganyan-chindi. Amen? Oo. Oh. Tingita mo, mga tuyo ka kadlaw. Kay naka-chindi na, nga tuyo man siya gali. Grabing isyo subong sini. Hindi lang niya, ano na, hindi lang kalumpang, kundi bugos nga kalibutan ang isyo sining ginatawag nga gina-accuse nila nga may sala ni. We are not Bible user, but we are Bible believer. The King James Bible, 1611. Can you imagine, no? Ang mga pastor sining mag-conference sining Bible, Bible issue, ha? Ay, grabe, gidya. Makita mo, gapulutok kinang ugat sa mga pastor. Kaya nga aman, kung mag-uyat ka sini, kaghambalon mo lang man nga may sala ni, base ang John 3:16, pastor, base sala man ha? Tama? Ha? Possible kung, abi, maghambal ka nga, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Hambalon ka lang dayon sa nagapamati. Diba si pastor may sala man na? Basi sala man na imo ginambal? E di ka pati ka sang Bible nga may sala mo? Di kundi wala pulos? Istorya kures-kures? Ang Bible wala ni sala. The King James Bible 1611. Amen? Wala ini sala. Kita lang guru yang may sala. Ang naghambal nga may sala ni, may sala na siya. Kagang sala niya, ginambal niya nga may sala. Ining King James nga Bible. Kay wala ni sala. Gintawag ni sang Bible nga Holy Scripture. Balaan nga kasulatan. May holy bala nga may sala. Nakun tao. Kay husto pero may sala. Oh. May ngalan sang tao nga si husto pero may sala.
Si perfecto may sala gyapon. Pero ang Bible perfect ini siling sang wali kay na the word of the Lord is perfect. Converting the soul. Bawa kung duwi dugay ka na nga way pagyapon na convert ng pagkatuyo mo, bawa araw-araw adlaw-adlaw ka, pulaw ka. Dani ang gatuyo sa simba niya isa katuig, sige lang tuyo. Bawa kung magpulo na katuig, way ginanaisla niya sang tuyo, ya way ginanaconvert ang imong katuyohon. Yung yuhon man bigay mo. Basa Bible, amen? Gani, gina-remind kita. Kay ga-remind man ako sa kaugalingon ko nga magbasa Bible. Kay kung hindi ko mag-remind sa inyo, daw malipat man ako magbasa Bible. Memorize Bible. Amen? Ano siling sa Bible? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Gain nyo lang ko 7 minutes. Follow up sang encouragement sang pulong sang Dios. Basa gid kita Bible. Kung kisa mahal pagyapon ang cellphone, no? Kay cellphone gid ang una naton nga bit-biton. Amo nang realidad? Tama? Malimtan lang ang Bible sa Solod Church, pero ang cellphone, wala gid nalimtan sa Solod Church. Kung nalimtan ang Bible sa sulod sa church, silang niya, dason niya si mana, ara man na dayagyapon. Pero pag cellphone ang nalimtan, silang niya, balikon ta to, kay basi, wala na. Tama, no? Dumahal gid yang tao sa cellphone, no? Ang tao mabakal sa 14,000 nga cellphone, pero ahaw, 300 pesos nga Bible. Hindi ahaw ang Bible, ha? Ang ahaw nga bili nga 300, hindi makabakal ang tao Bible. Tama, hindi? Nga aman, ulat-ulaton talang kung sino makahatag sa aton. Bisan magbakal ka pa 2,000 nga Bible, wala na ya kaso. Salamat. Wala na ko gintagaan Bible. Pero nagtingwa gid ako nga siling ko bisan 3,000 pa ang Bible nga ara sa IBC basta makita ko lang ang perfect. Oh, baklon ko gid. Tigin bakal ko ini 2,500. Nangita pa ako sang 500 ini kay kulang 2,000 lang dala ko nga kwarta. Siling ko kulang ba? Oh. Te ginkantuan ko pa si so and so na naghulam ko kay siling ko nabilin kong kwarta kong iban. Nagbakal gid ko Bible kay importante gid ang Bible sa kabuhi ko. Amen. Bible importante. Basahan nyo bala inyo Bible. Ang common sense gali pastor, kagabi gabasa ko sang The Book of Genesis, ara galing common sense. Paano mo mabalaan nga may common sense si Noah? Siling sang Bible, ginsugo si Noah, nagsugo si Noah sang ginatawag, nagpadala siya sang raven. Wala kabalik ang raven. Nagsugo siya, nagpadala siya sang dove. Nagbalik ang dove. Kay wala siya hapunan. Ikadua, nagsugo siya liwat dove. Pagsugo niya sang dove, ang dove nagatangag na sang dahon. Pagkakita ni Noah nga may dahon na sa baba sang dove, siling ni Noah malanang duta. But silingon, may common sense si Noah nga malana galing duta. Way man to nagambal ang dove nga, oh Noah, malana ang kwano, ang duta. Kundi pagkakita niya lang nga gatangag na ang dove sang dahon, sa iya huna-huna, malanang duta. Tigin buksan niya,
Pagkita niya, malanagin man ang duta. Common sense. Sige ko, grabe, no? Ang Bible galing at udlo sa common sense. Oh. Ti common sense. O, pastor, duwa guro ta mawala guro di sa church, may magtudlo be, may pastor be nga nagtudlo sa akon, nga ini may sala, ah, hindi na kuya mga lagad sa Ginoo. Ala pa man kita sini kapatay-patay kaga, halaw, was-was-wali sini, nga ini gali, may sala man lang. Oh. Kay wala sala, sundon kag iwali ang wala sala nga pulong sang Dios. Ang King James nga Bible, tiga kadlaw subong ang mga religion, kay nga aman, oh, siling nila, eh, mga Baptist man, no? Ang iban, gapati nga, wala sala, ang iban, wala yung manggalik, gapati nga, wala sila, kundi, daw kita yaga sa pukanay, pero, ang King James, magpati kaya nga may sala ni, wala niya sala ang King James nga Bible. Nga aman, putli ni nga pulong sang Dios. Wala ini sala. Pwede kita magsala, pero ang King James nga Bible, wala ini sala. Mayo tani kung drama, sinong may sala? Wala ako sing sala. Wala ako sing sala. Ang King James nga Bible, wala ini ga sala. Kay wala giniya sala. Magambal ka nga infallible, ang buot silingon sina, infallible or infallibility, no error and cannot error. Wala sala. Kay wala sala, kundi sundon ta kay husto. Amen. Kung nagambalbi ang Bible, mag-visit tayo siyon. Teka, ano yung mag-visit man ta? Amen? Work out your own salvation with fear and trembling. Kundi work out ang aton nga kaluwasan. Salamat, no? May nag-work out, guro. Daw nag-hining ang aton nga sa loob, no? Amen? Prabi nyo, namigid gabasa ta Bible. Pamangkot, sini nga, aga, sino ang nakaumpisa na basa Bible? Be, ayaw kamot? Oh, sige, ang mga nakabasa, liog taas-taas. Kay balaan ko na karon mangkot ko karon sa mga wala nakabasa, nubo lang na. Kay medyo gabasa, medyo wala man. Oh, ang nagabasa, udamo, no? Ang wala pa kabasa, nga gusto pa lang magbasa. Daw kanami, no? Kay gusto pa magbasa mo? Oh, sino ang wala kabasa nga gusto magbasa? So good subong, bayaw amo. Wala pa kabasa nga gusto magbasa. Be, bayaw amo. Wala sang ano ni, wala boycott diri ha? Liwaton ko. Pastor, sinong nakabasa na sang pulong sang Dios umpisa sang 2023? Can you raise your hand? Tanaon ko, anay. Okay. Sino ang wala kabasa pero gusto na nga magbasa? So good, subong. Palihog, raise your hand. Palihog. Bayaw kamot. Oh. So good, subong. Mabasa gid kita pulong sang Dios. Amen? Amen! Wala sang mayor, wala presidente nga mag-encourage si Dede magpatong di sa aton, basa ka mo Bible. Kag wala man anghel, kag wala man sang presensya sang aton nga Ginoo nga magpurma gid siya katawang tao nga maghambal di sa aton, basa ka mo Bible kay importante na. Pastor ang gin butang para nga ang pastor mo mag-remind. Hindi lang ako, kundi ang mga pastors nga nagawali diri sang pulong sang Dios. O pwede man ang mga men aton nga mag-remind sa aton nga magbasa gid Bible. Sino ang nalipay kung magbasa Bible? Bayaw kamot. Sige, sino nalipay? Bayaw kamot. Sino nalipay? Sinong natuyo? Sino natuyo magbasa Bible? Bayaw kamot. Ngaw. Bawa ato iya kuno yang nag sino nalipay nagbayaw, ane kay natuyo, why na nagbayaw? Kun kisa gabasa ta Bible, gatuyo man ta. Tama? Tama, Brad?
kung kisa abla, gabasa ta Bible, gakamu-mu lang kita dira sa lamisa taon sa ano ni, kay nga aman, doga piyong aton mata. Galantaw ka lang sa versikulo, pero gatulog na galiin mo huna-una. Amo man ang realidad. Pero, te, pasagdan ta na lang, hindi ta magbasa Bible. Dapat gid nga magbasa Bible. Sige, manukot ko sa dason. Sinong gusto mabasa Bible? Sini nga si Mana, pakadto na. Eh, bayaw ka mo. Sino ang gusto magbasa Bible? Liwaton ko. Sino ang gusto magbasa Bible? Sugod subong. Bayaw ka mo. Sige ha. Manukot ko liwat sa dason. Nga gina-remind ko ka mo, kaya ko gusto man nga magbasa. Pulong inis ang Dios pagkaon sang aton kalag. Last na kun nga pamangkot, sinong wala Bible? Paano ka magbasa kay wala ka Bible? Di sinong may wala Bible? Bayaw kamot. One. Isa pa. Pe, wala ka pe. Wala ka Bible. Sinong wala Bible? One, two. Sige. Sam-sam kato isa balay sa idalom sang ano na. Kwa ito Bible. Kung may Bible to, kwa ito. Duwa ka bilog. Ang King James nga Bible. Salamat gid sang pulong sang Dios. Pastor Hermosilia, salamat sang pulong sang Ginoo, no? Kay amuna ga remind sa aton. Kabalo ka amunay, pag wala na sang magtudlo sa aton nga perfect galing pulong sang Ginoo sa ulihi. Pagmamatay ang mga nagatudlo nga ini perfect sang pulong sang ining pulong sang Dios perfect ini sa ulihi makumporme na lang iban masiling na lang nga ay may sala gali tong tudlo sang unang mga pastor to may sala man gali kay gali wala siya na tudloan nga ini gali perfect ini nga pulong sang Dios. Amen. Sino nga pating ini perfect nga pulong sang Dios? Bayaw ka mo. Why ka to? Gapati ta. Sino ang gapati nga ini perfect nga pulong sang Dios? Can you raise your hand? Bayaw kamot. O, kita mo sinong ano na, sinong piring gabayaw gani. O. Ang buta na tingala gid ko. Pastor Hermosillas na tingala ko ron. Can you imagine, pastor ka, magambal ka iya nga, may sala ni nga Bible? Bow! Nag-visit ko kagapon sa Calvary, ang topic namon, amo lang ni Pirmi. Pastor, pag-abot ko dito, sukmuhan ko si Pastor Sebastian, ang topic nila, may ano ni, pastor, can you imagine nga hambalo ni nga may sala ni? Kitanay kami ni Pastor Michael, amo magyapon topiko namon. Kitanay kami ni ano na ni Pastor Sami Bilato, ang topic grabe gid yang issue iya subong. Hindi lahog-lahog nga hambalon mo nga ini may sala ni ang King James nga Bible. No? Ang nagahambal lang sini nga may sala o kon ang gusto lang nga may sala ni ang nyawa to dito sa Genesis chapter 3 ginbuhinan niya gin change niya oh gin add niya gin ano na gidugangan niya pero ining King James nga Bible wala sala may versikulo siling sang pulong sa Ginoo the law of the Lord is perfect converting the soul the testimony of the Lord is sure making wise the simple perfect and sure pulong sa Dios. That's why makakorek gid sa aton kay wala siya gasala ang pulong sa Ginoo. Ginoo, salamat gid sa imong mga pulong amo na batian ang mga pagtudlo nga inspired perfect ang pulong nimo. Kay gin preserve ini para nga someday diri man kami maga atubang kang magahusay sa mga butang nga amon ginhimo sining duta. Bless man ining mensahe nga madumduman na po ang King James nga Bible wala sala kundi ini perfect
nga pulong nimo. Salamat Amay sa mga pulong sa kamaturan. Salig ni namon nga may kalipay. Sa matamis ngala ni Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Okay, salamat Pastor. Sa sininga tinion, magakuha kita na sa aton nga sacrificial giving. Mag-pray kita, Brother Joshua. Okay, sa sininga tinion, before kita na magatakop sa atong panimbaon, may announcement kita, Pastor. Announcement, no? Mga men, no? Mga young people, base kung makabulig ka mo karon sapong ito sa uton, ang aton tablang nga cottage, itampukan na to, no? Matas-taas dito, isa kalublak. Para nga sa summer, sa atong family day, masimintado na, before sa family day, masiminto siya. No? So, subong may ang punong-punong ito ni GR, kalihon to gamay, o para samtang basa pa may tubig, pabla, kagitampok dito sa cottage sa ton. No? So, kailan lang tang kusog sa mga young men. No? Ang mga bulig sa inyo karon, ma-prepare lang kami ito panyapon. At least nga may kusog o ma-restore kusog nyo. Okay lang sa inyo? Buligan na ito nga ito nga cottage para sa Ginoo. So, simple time karon ni announce ni Pastor o ukol sa group chat. Okay? So, thank you. I-announce na lang, no? Ito nga per meeting, 7 p.m. every Thursday. Okay? So, kung gusto nyo magtambong diri, sa pag-upod sa pagpangamuyo, may mga pangamuyoan ka mo handom, kadto ka mo din rin, no, kay pangamuyoan, no, sa tagsa ka mga kauturan. Excuse Pastor, may ara para nga dugang. So, ay naman siguro na magkatindog kita palihog and may request aton nga song leader. Thank you, Pastor, sa pag-bakanta sa aton. Okay, sa atong closing song, palibukas sa inyo himna sa my page number 64, magkakanta kita, When I See the Blood. At ano ito sa ang maturog? When I
Nga mo yung kita. Amon Diyos, kaglangit nun nga may, nagapasalamat ay kami Ginoo sang kaalam na ginhatag ni mo sa amon nga mga Kristuhanon. Kagsiling sang imong pulong Ginoo, some depart from the faith. Wala hindi man ini ang imong pulong naghambal nga ining mga tao sa guwa nga wala sing gusto nga pagtuo, amo ang maga-depart Ginoo, kundi kami nga mga Kristuhanon nga may ara sang insakto nga pagtuo. Kag dapat gid nga bantayan namon ang amon nga kabuhi agud nga hindi kami magpalayo sa imo Ginoo. Kag siling ni Jesus Christ, hindi gid bala kamo maka upod sa akon sa pagpulaw, sa pagpangamuyo. Kabay Ginoo nga amon nga kabuhi mangin mapinangamuyoon kami. Kabay nga ngamon kabuhi, ara sa imo Ginoo, nagatindog kami. Kay siling sang imo nga pulong, nga orihinal, nga ara sa imo atubang. The book, the books were open, and another book was open in the book of the Revelation 20. Kabay nga ikaw gid magpakamayo Ginoo sa ngamon nga kabuhi, ikaw gid magabless, nga sa giyapon, masapuan kami Ginoo nga nagapangalagad sa imo nga may ara sinseridad sa amon nga tagipusoon, may ara nga katutom sa amon nga tagipusoon, kagkabay nga mapinangmuyoon kami agod nga indi kami Ginoo mahamulag sa imo. Ginadayaw ka namon Ginoo sang imo nga kaayo kag katutom sa amon nga kabuhi sining adlaw kagkaalam nga ginahatag sa amon sa tagsa-tagsa ka Kristuhanon, kabay nga ikaw Ginoo magpakamaayo. Tugyan na salig namon ini sa imo sa angalan sang imo bugtong nga manluluwas, the Lord Jesus Christ. Amen. Okay, salamat gid kay mayong utos tanan to God be the glory.